Wa pa mag-utod sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sang Police Station 1 sa Zone 1 Barangay Tansa, Esperanza City proper. Alas 6:35 sang gabi, Marso 26, 2024. Ang mga arestado mo sa Robert Martinez, 43 anyos, kag Rene John Martinez, 37 anyos, Lunsay residente sa nasambit nga barangay. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Roque Meno III, officer in charge ng ICP K1, ginpayag sini nga naglabot sa duwa ka semanang ila monitoring antes ang nasambit nga operasyon. Dugang pa ni Meno nga ang kaliwaan ng mode of transaction sang duwa. Naiblon man nga si alias Ati ang nadakpan sa kasubong nga kaso sang tinalikdan nga Pebrero 11, 2023 kag may kaso sa atong robbery kag nakagwa ini sang Enero 2024 sa sining nga tuig pinaagi sa plea bargaining agreement. Nabakla ng suspect sa isa ka bulto sang suspected shabu gamit ang 12,000 pesos bilang bypass money. Nakuhaan pagid sa dugang nga 14 ka plastic sa sachet sa ginapatian shabu kag iban pa nga mga non-drug evidence. Ginabata naman sa 62 gramos ang recover nga suspected shabu kag mayari ini sa estimated standard drug price nga 421,000 pesos. Sa karon, nakaunong na mag-utod diri sa Iloilo City Police Station 1 kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa distrito sang City proper. Ako si K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.